Manila Broadcasting Company. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 7:56. News, hard-hitting commentaries, babatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Mga naman sa aton nga magka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon niyang adlaw, Sabado kita. Oy, P-Day para sa may mga nabilin pa nga sweldo, may mga kuruwaon pati amo na ni ang tsansa nga at least may gamiton kita. Pero kung way kasi siyang nabilin, amo nang isa kadako nga problema. Aksyon Hotline. Sa nasiling kuna karon nga daw Sabado, Agosto 15, tuig 2020. Aksyon Hotline. Kumusta na mga suki naton nga matagpalamati sa kanginan, hindi lamang sa on-air, kundi pati na sa online. Aksyon Hotline. Sa mga nagamonitor pagi sa Facebook Live, sa Aksyon Radio Bacolod, amuman sa YouTube, ang aton sining nga pagpanamyaw no, sa mga OFW, sa mga Ilonggo, nga mga OFW kag mga naga-istan na dira sa abroad, nga nagamonitor karon nga aga. How do you do? Kumusta kamo dira? Anong man nga oras sa inyo ginahamtangan? Welcome to the show. Hasta kita tak na alas 9:15 karon nga aga. Aksyon Hotline. At least, subong makanay ang aton sining nga tiyempo, aga pa nagpakita si Haring Adlaw, no? Patimaan ini nga posible, tayo yon. Hopefully, ang sitwasyon sa aton sining nga panahon, diriya sa Metro Bacolod, kag probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Kay duway nagakalipat nang nagatupa gid ang ulan, especially sa tion sang kahaponanon, pero kahapon, daway sang ulan nga rabatyagan o kung nagigo diri sa Metro Bacolod, no? Kampiyon ang aton sining nga tiyempo. Kumusta kamo, mga suki namon nga matagpalamati? Aksyon Hotline. Karon nga daw, umpisa ini sa pagpatuman sang implementasyon paagi sa mando sang DOTR nga ti dapat ang tanan nga mga nagasakay sa pampubliko nga transportasyon kinahanglan na nga may ara sang isuksok nga face shield. Way labot sang imo na nga ginasuksok nga mga face mask bilang pagtuman sa ordinansa sang syudad kag kabahin sa health protocol sang national government sa idalom sa mando sang National Interagency Task Force. Dugangan pagid ini kinahanglan nga may ara pagid nga isuksok na facial. Aksyon Hotline. Hibalo naton karon sa mga otoridad nga amo ini ang ginapatihan naton nga magpatuman sa pag-regulate, no, sa mga pasahero nga nagasakay sa pampubliko nga mga transportasyon kung ano ang atubangon mo nga konsekwensya kung hindi ka makasuksok sang face shield. Aksyon Hotline. Kayong gwa sinisubong, nagpatuman, ginayon lang nga nagmando ang DOTR pero hindi pa klaro no kung ano gid exactly ang mga konsekwensya nga pwede mo atubangon sa tion nga madakpan ikaw, no? Halimbawa, nagasakay ka sa isa ka salakyan abi nga di pasahero, sinong madakop sa imo di? Pulis? Anong madakop sa imo diri? LTO? Or ang taga-bitaw o traffic enforcer? Aksyon Hotline. Kag kon madakpan ka nga naggabayular, ano ang imo sini atubangon nga konsekwensya?
pwede ka mapriso, may multa or penalidad ka, hibaloon tayo na karon. Action Hotline. Ano pagid ang pinagkamadalag ko nga balita nga aton natutukan, update sa estado no sang community quarantine sa Bacolod. Naga-expectar kita nga may panibag-o na naman nga ipapanaog ang alkalde sa Bacolod nga executive order. No kay ti subong nga adlaw mo amo ning katapusan nga adlaw sa implementasyon sa ginatawag nga Modified General Community Quarantine. Action Hotline. Kagkalabanan nga ginahimo sa aton sini local government units sa probinsya kag diri sa syudad sa Bacolod. Basta gani nga magtapos na ang petsa sa pagpatuman sang community quarantine regulation, tinagahulat man ni sila sang mando gikan sa NIATF. Kon bala kinanglanon nga extend o kon palawigon liwat ang pagpatuman sang MGCQ. Action Hotline. But ang personal opinion ko, dako gid ang posibilidad nga magapabilin kita sa MGCQ. No? Of course, without the preempting whatever executive order and decision of the local IATF of the province and Bacolod City. Action Hotline. Ano pagid kahapon magluwas sa mga doktor nga ginsugilanon ni Mayor Evilio Bing Lunardia upod sa pinapagid ka mga city officials ang mga kapitan ginistoryaman no virtual conference nga ginkandak ni Mayor Bing Lunardia upod sa mga kapitanes. Ang tinutuyo amo ang pagtalakay sang guidelines angot sa lockdown, no? Kundi may lockdown na ginapatuman, may ara nga sa purok pila ka mga residente lamang ang subject sang lockdown, or may ara man nga ginapatuman nga ti kung kaisa bilog nga purok, depende no sa depende sa magnitude no kadamuon sang cases sa sina nga lugar. Action Hotline. Tinano ini ang mga guidelines so that the public may know kung ano ang himuon Manila, because at the end of the day, bisan ano nga pagpatuman kag pagpanaog sang regulasyon sang local government unit, kinanglanon diri ang kooperasyon sang komunidad kag publiko. Action Hotline. Ano pagid? May ara sa mong pag-release, panawagan nga pag-release ng DOLE sa production share sa mga sugar workers, ginapanawagan no, sang isa ka SRA board member. Action Hotline. Nagpagbukas ang klase ginpaisol sa bulan sang Oktubre. Action Hotline. Pila lamang gina sa aton sa niambaran, may pilaman ka mga LGU sa palibot sang Negros Occidental. Nagpagawa sang pilag ka mga executive order kag may pilag ka mga LGUs nga specifically may aramando no sa mga gusto magbisita, may mga regulasyon nga patuman sa gusto magbisita or magpadulong sa ila sinitag sa ka mga banwa kag syudad. Action Hotline. Mga detalye na nabantayan sa padayon nga pagpangalagad sang ino pala tuntunan action hotline plus ang update karon sa karamon sang kaso na diri sa Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Hotline. May panibag-ong nga nagdugang sa listahan sa Bacolod matapos nga isa ka sweeper sa merkado assigned dira sa limited market ang nagtaliwan bangod sa COVID-19. Action Hotline. Hindi giniya mabangbang ang COVID-19. No? Hindi mo giniya matantyar ang pwede niya idulot ng epekto kapin pagid sa mga tao nga medyo mahina ang immune system, may ang ila resistensya, alain pagid sa may mga balatian. Action Hotline. 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Let's go to work now dari sa aton nga pagpangalagad. Unahon ko lang ni ana yung parte sa implementasyon sa face mask, sa face shield, no? Ano gid ba lang guidelines diri nga ginpapanaog sang DOTR?
napabalo na bala nila kapin pagid ang LTO Enforcement Unit and other units of different government law enforcement agencies. Ano matabo diri man? No? Sino mabantay gagun madakpan kanong imo violation diri may ara na bala sang specific nga ginpapanaogid nga mando or guidelines ang DOTR? Online sa hotline. Ang linalisay kapon party sa face shield kung anong sa isang face shield ang gamiton portimo ang diskusyon alin sa taxi driver pakadto sa mga jeepney driver sa mga commuters man naguluwa ang balita nga kinahanglan may specification may ara gid sang dapat sundon sa face shield pero sa liging klaro sang DOH Region 6 way man niya sang specification nga ginpapanaog. Joining us this morning is Sir Renato Novero sang LTO diri iya sa Negros sa Enforcement Unit. Sir Nat, how are you? Good morning. Actually, may agagid sa imo suki kanginan, may agagid. Awaton ta kanay kabalo ko Sabado, Family Day and Bonding Day mo pero siling ko maayo ko anay sing tiempo mo. Sir, ano ang latest man nga ginpapanaog nga guidelines? May ara na gid man nga gin forward sa inyo kung anong specific instruction regarding sa regulations ng face shield? Oo, may ara na Action Art Pro kahapon. Okay. Ginapabot naman kahapon, nag-abot siya. Aha. Ang party face shield, no? Ang LTO, sugod-subong ma-operate. Manakop na baliblaw ng Action Art. Yes, sir. Oo, sa mga, especially mga drivers, siguro ni nga nawa ay nag-tuman sang memorandum circular na gin-issue sang LTFRB number 2020-031 mandatos sa tanan nga public utility vehicles nga ang nagasakay mag-usar face shield. Okay. Ang violation sang driver pananglitan may pasahero siya o siya mismo man samtang nagadalagan sa dalan nga pumasahe siya bali nga why siya face shield o ang iya pasahero kung sino man ang iya violation is reckless driving na siya Action Art, no? Uy. Under sang jaw. Oo. So dako galing violation na kay joint kuan ini galing gamiton sa iyang kuan nga sa labton niya. Oo, igid Action Art although kung patumtumon mo kung napaidalom siya kay kundi subong reckless driving siya mo, no, di ba? Ang multa siya na, first offense, 2,000. Sus! Ang ikadua, 3,000. Sus! Oo. Ang succeeding, third beer, kagtanan, 10,000, may revocation pa tayong blaw. Okay. Dako-dako. Oo. So meaning, kung ikaw driver subong, halin sa taxi, sa mga bus, among man sa mga jeepney kinanglan, apan... Tricycle, dalaman? Tricycle. Dala kay reckless mo. Reckless. Hindi siya violation sa ang condition sang franchise na tuon, kundi reckless, kundi pati tricycle na Dala. Salama. Tikon private ya, hindi ni sila included. Hindi man, kay public utility, LTFRB man nga mando, tinaga-involve ni sa public utility. LTR, pampubliko man lang sa iro mo. Okay. So, ang matabo si ni Sir Sobong, may mga team ka mo mabantay sa dalan. Ang problema mo ni, kaya basi iba na driver, ay pagka-intindigid kung ano ang ila sining konsekwensya nga tubangon, kag i-take for granted nila. Pero kung madakpan nyo sila outright within today, upon the implementation, the first day of implementation, kuan gid na yun, multa gila yun, 2,000 ang ilablayran. Oo, siyempre gid pero na-disseminate naman mo sa HPG, BCP o sa mga police ng BPTI sa LTO. Okay. Galing kung enforcement naman sa dalan, gid, no? Ang all the practical Action Art nakatabo na always kung first naman nga day, gina-warn pa man lang mo. Warning na nay. Siguro kung ng mga practical man yung mga itabo, isa may estado ng driver raw, hindi mo balikawan. Pero ang tendency naman sa first day, ginadaw dissemination pa pala nga stage da. No? Okay. Pero subong sir, may mga team kita nga mga bantay sa dalan, at least kung inuway manggid sang apprehension subong, at least may ma-inform sa mga driver, oy, hindi na pwede,
Pero anong offense mo yan kung halimbawa nag-drive ka, may kompleto ka sa face shield, ang imo pasayro hindi karon magsusukda, may salabton kagyapon. Siyempre, gid, imo ginaya responsibilidad, no? Kay, ang reckless ba, gina-define siya sa RA 4136, ang, pag minihom mo nga, gina-endanger mo ang safety sang iban, ang iban nag-refer sa pasayro. Siyempre, obligasyon sang driver mo ang nagamaniho, no? Diyos. Nga i-ensure niya ang safety sang iban nga tao kapag maniho niya. Ang iban nga tao nga include sa pasayro mo, di obligasyon mo ensure ang ila safety or rights man bla, no? Ti ang ibang pasayro da, may rights man sila to safety nila. No, wala mo man ginrespeto bilang rawi, 2,000 dayon ang imong multa. Pero kung natuon siya tani, action art sa violation sa franchise, isa smell pagid. Ay, agoy. Diyos. Kailangan nag-reckless ang mga action art. Kadako gali. Now, sa ilalom sa joint administrative order nga ni, ang pasayro sir, anong salabton niya kung pasayro karon nga dungol kag daw ginabuli pang driver? Waya? Why? Kaya ang memorandum nag-refer lang sa non-wearing of face shield nga na ang memorandum sang LTO ang ipataw reckless driving mo. Kaya ang pasayro ay nag-drive. Di ba? Talagay ang pwede matabo ang pasayro ang makalit sa driver. Ano to, liwatak siya. Siling ko, pero kung may ara iya sang mga pasayro nga tiga-ulo, sila gini ang makalit sa driver, kinanglan siguro may ordinansa man kita sinay, no? Pareho sa city, barang kung bitaw, at least mamultahan ka sa face mask gani. May multa mo, kung madakpan ka, o ay kagasunod sa health protocol. Galang hindi pa ni-included sa mga facial, paano mo ni karon i-regulate man? Mo ganito sa ino na lang sa mga katag sa LGU Guro Action Art, no? Okay. Ang malayo na Action Art, no? Kontra mo driver, kung durmi up zero ka, hindi ka magusasang iwan ka man yung multa mo, no? Mayong idea na ito yung Action Art. Pero kumag mo na tinunto na yan karon sang pasayro. Tinunto i-insisten man sa driver kung may manugdakop siya, sir, kontra na kami na. Tupad ka may away kami na yan, tinuntuan niya, makon mo driver, sumungga sa lakit ng taludtod na sa biyahe, huwag ganit dalon pa uli, multahan mo yung 2,000 ya. Amo gani, aram ka mo sa kanginan na mag-inform sa ila sang mga konsekwensya, no? Bulig-buligan, LTO, paliog. Yes, sir. Kulanan sa ila part. Himoon ginanamon kag kung ikaw driver nga kundo kapin pa jeepney nga daw may masakay nga daw di ka mo amiguhay kag way official, hindi na lang pagpasakya. O pwede libryon mo siya, no? Action art. Te bisan libryon mo siya galing, sir, kung way siya official, dadakpon kaya gyapon. O 2,000. Tiyamakon mo na. Amakon mo na. Pag dobling gasto mo, ginlibre mo na tong imo sining ingod balay, bisan kontranay ka mo, nagmulta ka pa. Amo ganito, away tami mo, kay may regulasyon mo. Bagay. Para man siya kayuan sa tanan, kung imugin man from doon bla. No? Okay. Pero dapat siguro, sinisir, hindi lang kay ang driver, no, ang aton sining i-inform, kundi mismo ang riding public, please, cooperate na lang, kag kuan na lang kamo, magsuksok na lang sa patient. Luay manggaling, sir, sang specific kinatag sa inyo instruction, kinanglan amo gining facial nga gamiton. Wala. Basta may tabon lang. Basta may tabon lang. Nga cover sa bilog nga face shield. Ang improvise, pwede? Alamin mo, puro mo na tanan improvise, kaya man guideline nga specific ang DOH. So, kada manufacturer, in essence, improvise. Hindi ba la? Yes. Hindi kay may ara daw eye visor lang sa lang katunga lang yan, sir, hindi malikop kaning iban sa ilong nila, pwede kasi lang kubasi kung ang driver ang interpretasyon niya na okay malang na guro kay ginbakal niya malang na half lang siya o hindi niya malikop ang bilog mga guya kundi hasta lang siya sa kwan sa ilong kita ka na ginabaligya lang daw half visor siling kuti basi kung abi ka driver okay lang pasakyon niya kag madakpan sa bla. Amo ganina amon din bakal una sa opisina ang diri lang para hapos mo mangulog na isla namon. Action. Hindi pwede. Doble gasto. Doble no? Abakon mo na. So hindi niya pwede.
tanan makonsider as improvise, especially why maging sa specific nga kag standard ng ginpapanaog, kapin pang DOTR kag ang DOH. So pwede basta naga-cover sa bilog nga nawong may foam man o kun wala dira, pero importante nga nagalipod sa bilog nga nawong niya. Oo, correct na. Okay. Face shield. Okay. Now, karon kun improvise na gid ya, nakita ko to last time, ang gingamit ay inang bottled bala sang bottled water nga dako bala, ginpiyak ya kaging butangan sa kwan. Ko ti basi kun why nagkwarta inog bakal tao mo lang ng idiyahon ya, ano na matabo yaman? Di, okay man na gani. Action lang, kinamol pa ganina, no? Bagay, no? Bagay. Ang importante lang, face shield, gawa man specifications, sila sa DOH, hindi bala? Correct. Mhm. Oo, ti kuha ka na kwarta, basta face shield, nagatabon lang nga. Essentially, ang laway mo, hindi nagiging mata mo, wala mong kubiran, ang bilog mo nga guya. Kundi Face masuk shield, kundi masuksok kan lang maskara? Oo, pwede man gani helmet. Galing guro Face kasi shield mo. kasi kwawi guro sir ga sakay ka sa jeep no, ga helmet kami silig pun mo nga sinon siya nga nagsi-helmet. Siya pero safe kon safety, mas safe na Oo. nga. Kay ang DOH, may nagsiling nga amugin ni para sa helmet, di ba la, may standard gid. Okay. Standard protective helmet. So kung hindi ka na magsunod, in itself violation na. Aha. Diriya, why specification ang basta ang number 1 lang nag-cover sa bilog nga guya mo. Correct. So wala ya manufacturer nga specs gid nga ipa-credit mo gid siya sa DTI kag why. I see. Sir, mga motorista, especially motorcycle riders, obligado pa ni sila nga magsuksok facial bisan nga nag-helmet? Kung private, siyempre hindi, no, di ba? Kay public transport man lang mo. Hindi may ara man lang yung barrier. Oo. Except Hindi. kung matungambal mo kayo na, kung may mga ordinance nga basara sa publiko nga lugar, mag-facial gid. Okay. Oo. Pasahero, driver o sino man. Mhm. Pero sa motorcycle nga private, no, ay siya madala kay public utility man lang, tanan nga pampasahero. Yeah. Mga passengers nila, amo man lang na. At least, Hindi man gani duta lang. ah, Aviation, railways, mga munatanan. I see. So, finally, siguro, ang imo na lang liwat nga reminder, kami masakit-sakit ng multag, list driver, kuning kaso madakpan sa inyo operation. Sir Nats, Sir Renato, no, pero ang imo liwat paibalo sa public, kay pati mga basis dala nimo. Sir, please go ahead. Oo, sa tanan nga driver, sang pampubliko nga mga salakyan, pampasahero, bilang, no, maduan na kamusubong sang DOTR nga kamo kagang inyo pasahero dapat mag-usar gid ya sang inatawag face shield nga naga-cover sa bilog nyo nga guya, no. Sugod subong may order na ang central office namon nga mag-operate mangdakop bali sa mga violators ini nga regulasyon. Kaya ang imos na multa, una mo nga violation 2,000, no. Ang ikaduwa mo nga violation 3,000, ikatatlo mo is 10,000 kag may revocation na sang lisensya. So kung ang pasahero mo magsaka o kung nakakasaka na posible, pwede siya guro mo nimo mapapanawag kung waay gid siya nagasuksok sang facial, otherwise ikaw ang bilang driver ang manabat sang multa gid. Halong nga kay na-disseminate na inihinga order sa HPG, sa mga police nga deputized kag sa amon LTO personnel. Okay. Sir, may nagapamangkot. How about bonnet? Makonsider ni siya ng facial ng bonnet? Hindi guro. Technically, malusot yapon da Okay. ang Virus? Yung, anong panawag nila na ng particles pa, ano panawag nila nakalipat ko, sorry gid. Okay. So, delikado to, no? Sige. On that note, mabulig kami din sa Action Radio to inform the public and to educate them sa mga konsekwensya nga pwede nila tubangon. Sir Renato Novero, sir, salamat ki sa time. God bless kag halong kagid permi. Salamat, may agaliwat sa tanan. Thank you, good. Action Hotline. Hindi ka mo magkalipat atensyon sa talan nga mga driver sa pampubliko nga transportasyon. Now, ang LTO nakabato na gidman sa guidelines finally. Ang himuon dire kon may ara sang pasahero, again
pampubliko nga mga transportasyon. Another thing naman na sa mga barko na kay may maddo man natin siguro sa ila kung ay maging deribiyahe sa aton commercial ang sa land transportation gid, no? Nga mo ni ang gina-inform tagid kamo nga hindi nila lahog basi kung i-take for granted nyo bla masiling nga i-face shield ba lang na ang lain kay sa sining ginpapanaog nga order ang ginagamit diri nga imo sining salabton sa idalom sang Joint Administrative Order o kunjaw ti ang imo multa. Driver ka limbawa sa taxi, driver ka sa tricycle, driver ka sa jeep, driver ka sa bus, basta public transportation, kag madakpan ka sang LTO, why ka face shield, why man ang imo pasayro, ang una mga multa, 2,000. Action Hotline. Now, why man sa requirement, since nga why man ginambal kung anugid ang kinanglanon kag specification sa face shields, any face shield basta kompleto nga nagatabon sa inyo sining nga guya, will do. No man ang hambal sang taga LTO. Action Hotline. Eh ba, sisiling ko bala, kibot ka mo karon, no dulugan, padulugan ka munda, may mapasayro ka mo nga wala yan nagasuksos ang face shield aside from face mask, kag masitaan ka mo, may na kung subong adlaw siling ni Sir Renato Novero, medyo mapaybalo lang sila anay and as part of the campaign nila, i-warningan ka lang eh. Pero tiyan mo na bala, sa mga pasahero man, suksok na kamungadaan, sang face shield, kay kung wala man kamo pinalidad, way makamumulta, ang driver kaluluoy man. Action Hotline. And at the end of the day, kung ay ka face shield, di pwede ka man matapikan sining COVID-19. Risk go bala. So, may kayuhan nga tinutuyo, galing kay masakit-sakit lang, ang obligasyon kag ang atubangon nga pinalidad sang madakpan nga violator. Kapin pagid sang mga driver. Action Hotline. 2006 Golden Double ID for Best Public Affairs Program for Radio. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Action Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Action Radio Bacolod.
bugnaw nga hangin nagadapya na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulunod kag negosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sansan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalap na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Mga
kaaksyon, madamo sa nagpalaylay ng pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ginagamit ang mga aksyon ng mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmangin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga aksyon. Aksyon! Radio! Mga kaaksyon, madamo sa nagpalaylay ng pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ginagamit ang mga aksyon ng mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmangin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga aksyon. Aksyon! Radio! Mga kaaksyon, madamo sa nagpalaylay ng pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
nga akong maka-aksyon ng imo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa coronavirus 2019. Padayon mga ka-aksyon. Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay nga pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2019 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Hotline. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 8:38 na. Action Hotline. Ang mga mensahe nyo ginapadala karon dugay kunong tanayo isa-isahon ko ni ang malabutan lang ha. Hindi gid ko makapromise nga ang tanan ma-acknowledge naton bangod man sa kalimitado sa aton tiyempo. Action Hotline. Morning lang kay Maninay Alma kag Maninoy Henry Boy Gregas sa Gilungan, Kawayan, upod sa ila sining nga mga kabataan dira nga nagamonitor kay Sir Dingdong Guzman Severino, Sir Robert Harland, Manit poblador ng Manit. How are you? Good morning. Josimong Caltorilla, Jose Herson Lapinig, morning. Araman si Sir Buen Gallienero. Thank you gid. Salamat gid sa time. Action Hotline. Jeffrey Siocon, Sir Jolly Castillo, mapisa namon nga purok president sa Patricia Home Subdivision. Good morning. Action Hotline. Bowie Jolingo kag Jesse Diquilato, ang head sa Bureau of Fire Protection dira sa Moises Padilla. Action Hotline. Ari kinamo nga pamangkot since nga may paglaro nga ginaparayag ang LTO kay sila umpisa karon nga may mga team nga mabantay sa dalanon, sus kadako gali ka multa yan kay ang gamiton nga violation sa sino man nga madakpan ang joint administrative order nga ang first offense kung madakpan ka nga driver nga wala face shield, that includes sa imo pasahero nga ginkarga nga wala face shield, yawer ang balayran mo multa 2,000. Action Hotline. Ang pamangkot diri since nga itigi ini nga order iyas ang DOTR, ano ang implication sini as a whole? Ang Bacolod, although may ordinansa, pero ti social distancing, health protocol nga ginapatuman, social distancing, kag ining face shield, face mask, why di ma-include sa sining ordinansa ang face shield? Tibag ko naman niya mo. Now, ini bala ang implikasyon sang DOTR order, kaya mo ko pamangkot, ano niya, sir? Man gapraning ng taong iba nagpinamakal kasi linyat, iba si bisan magsulod kita sa mall, maglakat kita sa dalan, kilanglan may face shield man kita. Action Hotline. Kaya ba si dakpon kita sang authorities, na ano ba lang implication sini? No, dari sa lokal, sa ginapatuman naton man, nga ma-ordinance, since why ini ma-include sa ginpasar, kag ordinansa nga gindraft ni Councilor Attorney Archie Baribar. Online sa hotline. Joining us this morning is Vice Mayor Elcid Pamillaran, ng aton sining chairman sang IATF sa Bacolod. Sir, how are you? Good morning. Mayong aga gid action art, mayong aga man sa aton pagpalamat. Sir, kay kadamo abisang nagapamangkot kung ano ang implikasyon sining orders ng DOTR, although may guidelines na sila ginpapanaog sa LTO. Ang LTO yung ma-operate na starting today, ang gina-require is public transportation. Now, ang publiko, nagligad pang adlaw nga nag-iwalang sila kag nagabatyag sang kabalakang nga basi kung ay ka-facial, dakpon ka na and all. Since kaway ini ma-include no, sa aton iya nga local ordinance sa ginpasar, kagway man specific guidelines from the IATF, kung ano ang pinalidad sa publikong madakpan, nanong implikasyon sining mando, sir, diri sa syudad sa Bacolod ya?
Well, national policy na yan, national guidelines. And dating di iya ka-supersede yung aton di yung nga mga issuances or EOs ni Mayor, basta national, no? So, na, ang ordinansya sa barangay, hindi na siya supersede or hindi mangin mabaskog or powerful or labaw city ordinance. Amo man ang city ordinance sa national laws naton. Okay. So, ang ako personality, kuwan na siya part of prevention. Ang dami din na. No, kaya ang imo ay may shield ka eh. So, may face mask ka na, may shield ka pa. So, but then, ang question dira, tani kuwan na nila, survey. Sa Luzon, I think, base iya available sa market ang face shield. Pero sa aton, di sigurado kung wala stocks. Okay, kadamo sa may nagpa-reserve sa amon di eh. Sus. Di, hoard man to sa Manila. Honestly, Action Art, 35 pesos na iyang kwansi na. Baligya namon. Di, hoard na sa Manila, ito pa sa kaan presyo. Buyan nila di, mahal. I-force nilang tao, mabakal ka kay kung hindi ka kabakal, kay multa ka mo. Pero ang DTI, nagpagwa na siyang suggested retail price, ngayon di maglapaw sa 50 pesos. So fake news ina, ang ginalawak nila na nga kinanan amuning brand or specific nga mask, nga face shield lang ang imong pwede mo usar. No? May mga ara sila suggested face shield, but it doesn't follow nga amo gina. Kita ko di ganyan ginawa, masugat ako kasakay sa tricycle, improvise nga face shield. Okay. Siya lang ang ubra-ubra, no? Amo na dapat. Kung sa LTO, kung ang PNP na to, lang tawon nyo, anay. Dapat fair ang aton pag-enforce ang lagi. Ganun require mo siya nga ma-face shield, patin kung sa paklan, dakpon mo siya. Lipot ka mo anay sa merkado. Lipot ka mo sa mga stores, di kung nayara kung wala. Yes, sir. So, butang balon, inisubong order, nga daw hindi pagiman gani klaro kung ano ang mangin penalidad, kiti at least diri sa aton yung guidelines sa local ordinance, kung face mask kag social distancing, may multa, penalidad, kag hindi mo, siling ko kung face shield, abing nga way ka imoy face shield. Ang task force siguro hindi man magdali dakop sa imo, masiling way ka face shield, may face mask ka, pero way ka face shield, galakat ka sa dalan, tiya mo na ba ang mga pamangkot? Ang sa task force, hindi kami manakop da. Okay. Parehas na pala Action Arts yung motorcycle barrier. Kita mong sang bunian gani nag-appeal sa national government, sa DILG, may consider nilang ilang desisyon. Kaya kami hindi konforme. Galing kito ay kamay mo national na iyang polisiya eh. Gani? Kumanakop kang police and LTO, hindi man na namon mapunggan maski hindi namon gusto. But then ang amon sentimento pinalapot namon to na impractical ina, nadlawan and useless na siya. Okay. Asa supong way pa nila masabat. So liton ta ining barrier ni sa motorcycle wala kami di kalabot. Kaya national na sa palisiya, ini naman ang face shield national man. But ako ya ang face shield niya conforme ko sini. Correct. Na dapat kita tanan may face shield. Kaya dako kining mabulig ya. But suliton ta ang pamangkot available pala sa market ang face shield. No karon kay wala ka baklan, didakpon mo siya ya. Fair man naguro. Gani ang man. fairness driver nga dakpon mo siya nga way sa baklan. Unless na kung mas lingka nga to sa kuano. Gaisano mera to. Sa SM mera. Correct. Amo nang isagid ka dako ang question, no? Pero halimbawa, sir, no, because of this order sa national, may mga mall karon nga mag-require nga magsulod ka kinahanglan luwas sa face mask, may face shield. Ilan ay prerogative? Yes, correct. Even kami nag-entertain ang city government sina eh. Okay. Naman no face shield, no entry sa government offices. But then
kung wala sa market, kudlay mo na ma-implementar. Kagudlay mo na ma-justify, nga dakpon mo ko, kaya wala man ko baklan. Unless, kasi, maubra na lang ko dito, tutson ko lang diyang ulo ko sang sandubab, plastic lang. Ang trato lang to sa amon, tag-10 nang sudlan bla isda, isok mo na sa ulo mo. Kung di naglinalisay ka mo karon sa kuan mo sila siya. Tisi mo ay kubaklan, ano yung butang ko na karon, kinanglanon ko kanya magwa. Correct, dakpo mo ng tricycle driver, dakpo mo ng taxi driver, dakpo mo ng jeepney driver, nga way sa baklan, di ko yan, sir. Diba siya nga ako, lantaw siya may ang supplier, tubla, migo nila o parintin. Ay, sus. Amo ng pinaka-worst gid. No, anyway, so hulaton ini pero at least ang makulod di ang task force disiplina hindi sila manakop kun way ka face shield. No, halimbawa galakat ka dira, makita ka sang task force disiplina, hindi di sila mag-obligar sa imo. Pero hindi kami diya mag-intra. Yes. Kung may ara di ka baligya sir nga face shield, nga sobra 50 pesos, i-report nyo sa DTI. okay. Kay DTI nagsiling na hindi maglapaw 50 pesos ang baligyan na isang face shield. Okay, very good. No, at least kay kapon interview kong DTI ti amo man tong hambal niya nga kinanglan makuan gid no, may ara gid sang insakto nga presyo nga dapat amo lang na ang ipatuman. Okay? Ti may ara gani na intuan ni sa online nga dapat ang DTI sir masulod na di. Masulod na di sila kay dako ni role nila mo. Okay. Kaya nga masiling nga hindi ka mo manakop da kay YD to stock sa Bacolod, sa Negros. Okay. Okay, kapalong DTI mo ga-monitor na sila sa price control. So sila dapat mambang hindi ka mo di manakop sa Negros kay YD stock. Okay. Yes, sir. Anyway, hulaton ta niya kung anong mga sunod pagin nga may instruction, particularly sa DOH, no, kung ano, kay iyan isang DOTR pasubong nga order, although partner sila sa IETF, pero mas mayo, gitani ko may specific. Bala nga mo ni, ginpapanaog, hindi lang sa transportation, no, kay siling ni Sir Novero, kay na mga private, hindi mislang kasita, kay hindi man niya kwan, hindi man at public transportation. Ay, public transport, ang private vehicle, kasi ang imo da yung kasakay sa imo dati, ikaw kag pamilya mo most of the time. Ang public utility, at kwan na dahil siya, international, may mong balaan kung sino na sila. So sa public transport, way ka na yung galagin no, may nalistana unlike sa mga businesses na may lock-in ka sulod ka. Nami pagkita kung i-implement sa mga sa Amon store may time in, time out mo. Para nga mag-contact tracing kapos lang. Sa mo ng oras, sumulod siya muna ng oras, nagkuha siya. Pero ang iya siyang IATF national nga issue once lock-in lang. Yes, sir. Pagkita may lock-out para ang i-contact trace mo mula ng oras. Gani. Anyway, sir, maki-update ko ay kundi after sa dong na record nga isa, no, nagtatlo na ang government employee na nga napatay mo tong sweeper, may latest nga development kag nano ang matabo sini sa mga markets nato, especially Libertad after the incident? Well, correct ang kwan sila, ang report nga sang 11 siya galigin kwan. Din dala sa hospital. Okay. And 11 man siya na kwan. Napatay. Okay. Ang iya results na kuha sa 13. Ulihi ang result. Yes, okay. Kaya ang ilang pagdala siya sa hospital, heart attack ang kwan ang Kabangdanan. Kindala siya. Okay. Pero isa ka private hospital. And that ang tanan nga may close contact nito kasi ang mga co-employees na nagbisita pa siya sa ospital mo. Jesus! Okay, nagdulong pa pala sa ilang amot. Why mas nag-expect? Kasi siyempre, ang ginkabangdan to yung heart attack mo. Heart attack mo, kakuha siya, symptoms mo. But then, nag-kwan siya, patay siya that day, that night, ang iya results, nagwa lang niya siyang 13. Okay. And that na swab naman ang mga co-employees. So, ang swab result, it would take time at before pa man mapagwa sang biological laboratory, kundi sa Corazon Locsin dalon.
Kamagajan. Siling ko ang iya na iya nga result galing siguro magwa pa na sunod nga may nadlaw pa. Ang mga personnel, Oo, mga personnel bla to nga close contact niya. pa-report, home quarantine, nanda, dari Tasig, katama sa regional hospital, 2 to 3 days, ba na nanda, unless nga kung problema naman dang machine, sa control. Okay. But then, ang news na nga nagpahilot siya, sala na, siyang naghilot, hindi kay siya yung nagpahilot. Okay. Correct ka. Kaya sa aton to yung interview, kapon siya yung nagpahilot, siya yung naghilot mo. Siyang ginahilanat. Naghilot to siya, daw ko pala nakitlawas, hindi kay siya yung hinilot. Nagbaliskad, okay. Now, Vice, ti subong adlaw na ni katapusan na ni isang extended MGCQ, na-discuss nyo kapon ni Mayor ang mga possibilities right after subong adlaw o umpisa naman buwas kung anong regulation? Well, dependent kita ya sa kwan eh. Okay. Desisyon siyang national, IATF. Aha. Wala. Ang bilog nga adlaw ang meeting yesterday. Ang mga specialist, ng mga doctors dari sa Bacolod, siyang aga, pagkahapon, ang aton mga kapitanes, upod sa mga specialist man sa infectious diseases. Na orient sila bala, or educate. And siyang hapon, ang aton mga doctors na. Next week siguro si Mayor patawag siyang meeting sa mga negosyante naton, mga doctors, hospital. Ang aton hospital subong overwhelmed. Doctors, nurses, why na tao. No? Tungod kalaigo. Na mabudlay kon ang aton health system among mag-collapse. Sus. Kay damo gid ang madisgrasya. No, ang kabalata dira or ang masakit pala yung COVID. So kung wala na to mag-collapse ang health system ta, basi mabata kan nang sa imo balay. Sus. Basi kung why na siya may ma-operasi mo. Di mo na siya ang problema naton nga dapat naton i-address kay hindi namin ang sitwasyon. So ina nga joint meeting siguro ang aton mga negosyante sa supong igo naman eh. So I think nakita nila guro ang gusto ta mapabalo bla sa tanan ang tutuod nga sitwasyon siyang aton syudad parte sa COVID. Okay. Now, bangod sini sir, kapo nag-meeting magkamawid de barangay sa regulation sa mga lockdown ni kag-reintegration sa mga naka-recover. Tell us, bisan mga salient lang features sa sining regulation, sir? Yes, kay ang may DOH circular kita eh. No, kadumdum kita nga sa una. After 14 days, papuli naton ang mga mga DUMs naton o ang naton mga suspects ni nga ginte nga wala pang test results nila. Order ato siyang DOH. Okay. And that criticize kita to sa public. Subong binalik na. Then explain ina siya mga naton. Medical doctors, specialist sa infectious diseases. Nga why na gani gina-reswap ang aton nga ginahimo sa lani nga kung positive ka after 14 days i-reswap ka until mag-negative ka. Sala na siya. Pag positive mo after 14 days na wala ka sang symptoms. No need na i-reswap. Okay. Okay, kada swab na siya mo positive ka dito ka. Kaya may mga remnants pa na ito mo, may mga bilin-bilin pa na. Pero hindi na transmissible. Hindi ka na makalaton. Okay. So now karon, gin-explain na sa mga kapitan. Kaya mga kapitan, hindi magpaton mo. Subong damo-damo din ng kalabilin, may 20 days, 50 days. Okay. Amo na da kay ginhawlat ang swab results. So subong ang aton si Health Office nag-matamat na sila issue sang certificate
sa naglawig na sa quarantine center. Okay. OFW man siya, LSI man siya, or positive man siya. Aha. Gin-explain na sa kapitanes, hindi na sila makalalaton. Okay. And that after 14 days, with or without siyang results, uli sila. So after... Basta natapos mo lang ang 14 days, Okay. nawala ka symptoms. So pag abot sa barangay, anong himuon sa barangay? Okay na lang, no? I-monitor pa ni sila, ibaloon pa kung ano pang natabo sila after? Why Basta na? maglapaw ka 14 days, why na? Okay. Pero kung 7 days, nagwa yung results mo, kag negative ka, kung hindi napapuli ka, tapuson mo gitya, Ang 14 days. for the next 7 days. Kung 7 days na bila nagwa ang result, Okay. tapuson mo ginayang 14-day home quarantine mo. Okay. Mandatory na iya. Mhm. Mandatory na yung 14 days. Pero ini yung nagpositive, after 14 days, ngawain na siya yung symptoms, why na niya reswab, kasi katatlo, kapat siya iswab, di positive na siya gipon. May nabilin pa mo. May nabilin pa sa lawas ya. May mga scientific clinical studies na siya. Okay. So, na-explain na sa mga kapitan kagapon, pero by batch ni mo, sa may schedule naman lang, naman ng mga kapitan, kaya magkaka-Zoom meeting nila nga 61 barangays. So, ng mga misconception sa idalom na clear na siyang aton mga specialista. Okay. Sige. So anyway, kung parte sa desisyon sa IIT, pulaton ta lang ni kung anong ila pag-determine sa Bacolod starting tomorrow, kung wala extend ini sa MGCQ, that we do not know pa kung anong decision nila. Yes, and that ang ara, I know ka pamati, kina si imo da mga LSIs o FWs nga Yes, sir. sa hotel, kasi sa mga eskwelahan, Ah. nga nagsubra na kamo da 14 days, subong ginamamat na ito nila issue certificate, Okay. makapuli na kamo. Aha. I see. On that note, sir, salamat gid sa time. Good morning sa imo. Yes. Ngayong aga, God bless. Action Hotline. Ayos no, at least klaro ina ang task force disiplina hindi niya manakop sa parte sa sining face shield, no? Amo nito ang problema. Tinagmando sila, dumilian ang face shield, siling ko ba si damo driver ba lang, nga iyawan niya libot, why man ni sila tsimpo, halin pa nagligan nga maghalaya ka pinangita sa face shield, may lang ko sa mga nakabakal. Tikon wala katuod baklan. Ha? Why katuod sa baklan sang face shield nga inang makatabon gid sa bilog mga guya. Tila matabo sila. Mabayad kay mo, mamultan kay mo iya 2,000. Ang pasayro karon, why man siya baklan? Bisan may kwarta pa siya. Dason ang iya nauna na bakal to inang half lamla. Na do visor lang yang hasta lang sa ilong mo kutob. Ti kaluluoy man ang driver karon nga dakpon mo ya gulpiada, ha? Action Hotline. Galing kay ti amo na ang mando sa nasyonal to mo. Why kita nag-question sa implementasyon? Kaya nagapati ko actually magkabuligin man ang face shield sa totoo lang dako ning mabulig agod nga hindi ka dali-dali matapikan dira sang laway nga nagainasik kunara ka sa damo tawo. Hindi lang ni kay sa COVID ang proteksyon niya. Pero amo na gani nga tinagamando ka lang, okay sa Manila, kay available to, may mga hoarding pa, nga nagkakatabo, kay bisan ng pagpadala diri subong sa mga negosyo dis Bacolod, limitado man. Action Hotline. Ang worst na kay diri sa Negros Occidental, may nagpa-record na yung naintuan bangod sa transaksyon sa face shield, do? Manining, amo na nga dapat, kung hindi nyo gid masyado kilalang tao, hindi ka mo mag-transact online. Ngayon na ba lang mapramis na kag magpulo padala ka mo kwarta ba o disgrasya ginaiya? Action Hotline. Man may natabo, no, diri sa aton sa Negros Occidental, nga nakig-transaksyon sa iya nakilala lamang pagi sa Facebook. Tima kon mga may mga demand man siya, may mga cash advances siya nga gusto nga kuhaon kay para ma-process ang ila transaksyon. Tining kakita imo yung 1,800 ka face shields. Ang ginorder niya sa isa ka lalaki, ang balor 90,000 pesos tanan, 50 pesos ang presyo kada isa. Action Hotline.
Di taga Escalante ni siya ho. Ang iya nga gin-transaksyon, nagpakilala nga taga Bacolod. Ahay. Tinangayo sa 15%, 15% nga advance, daw down payment, tigin padalaan ni man 13,000. Ginpadala sa pira, padala ni ho, August 13. Action Hotline. Kahapon, makita sila kuntan ni aksyonan. So, sigo i-check yaron, ang ginodiran niya to, nga lalaki, gin-block na sa Facebook, sa Messenger, di na makita. Di may picture man ton butang, pero kabalo ko naman subong. Nga bisan sinulang picture, pwede mo na mag-grab kang ibutang nga profile picture mo. Action Hotline. Ang inali, karon nga ang imo yung ipablatter, kang imo yung kasuhan, di gali ang mga tao, ginusar lang itsura. Lain ko na akong picture ng ibutang to. Action Hotline. Kaya mo na ang mga modos, halong kita, kay may mga tao gidya, nga mga bintahoso, kag tuso. Para lang yung maka-income. Tigin gamit to, ang epidemya, ang problema, ang krisis sa COVID-19, agod nga maka pangtunto sa parihon nila. Amo ning nami, tani matapikan COVID, sorry no. Pero mga amo ning mga patasan, kag kinayas ang tao nga nagapanginto. Amo ning nami, nga mga tao nga matapikan sa COVID, nga magturong lang matanlaw, way magtaga pangamuyo, kiti kabuhi na yan, pero kung ang tao yung nga nagapangabuhi sa husto, intuon mo, ay, hindi ginaya mo. Action Hotline. 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Patayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo.
sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y Sansan anong nakalintangan Responsable na pagbalita Kadayon na ipalap na Malasig pero sigurado Aksyon na may dala pagpalanggan Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanat Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo, salamat kisa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod nga mensahe Wala sang ginadampigan Padayon Aksyon Radyo Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Babakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod na mensahe Wala sang ginadampigan Padayon Aksyon Radyo
aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y Sabsan anong ang kahintangan Responsable ang pagbalita Pagdahil na ipalaknan Malasig pero sigurado Aksyon na may dala pagpalanggan Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Pamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Mensahe nga may dala paglaom kag kasanat Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo, salamat kisa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod nga mensahe Wala sang ginadampigan Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod nga mensahe Wala sang ginadampigan Padayon Aksyon Radyo.
sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y Sansan anong kahintangan Responsable na pagbalita Pagdahil na ipalang na Malasig pero sigurado Aksyon na may dala pagpalanggan Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Ikaw nang ginapamati alamon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Hotline. Good morning lang dira kay Joy Makauling. Nyaksol art, asko tani if okay lang ang half nga face shield. Thanks. Tiko ng tawon ta, ang half na daw hindi na pwede kay ang ambal nga dapat makover gid ang bilog mo nga guya mo. Action Hotline. Ma'am Joy, may nga gadra. Robert Ledesma Garrido. Dingdong Di Guzman Severino o Dingdong Guzman Severino, si Action Percival Villamor Aramano, Ronald Ayan Villome Sividente, Archie Ray Alipalo, Ruben Logarta, si Lian Tadena, siling niya habang nagkakarwash, butang lang sa bulsang CP para magkapamati sa aksyon. Sige, salamat gid. Mary Grace Eugenio Fermin, ma'am, maing aga. Virgie Casoyon Sara. Araman si Jean Hisulgon, Eduardo Labayin Jr. Advice ko sa mga drivers, mag-standby extra face shields. Kag ibaligya sa pasahero nga may face shield, extra sideline, gamaya. Okay man natuod mo. Importante nga ang presyo, hindi ka lang maganansya tudo. Action Hotline. Attorney Dan Pondevilla, good morning. John Mark Tamano, thank you Vice Mayor Elcid sang clarification sang 14-day quarantine. No? Thank you man, Raul Casiano. Oy, si Sir Raul, kumusta naman? Diaz Migs, Sir Guriem, as lang need pa magsuksok face shield kung ga-drive ka private nga salakyan. Waay problema. Hindi ka na iya pagdakpon sang LTO. No? Importante nga, kung magwa ka, I do suggest kay Community National ini nga mando, suksok lang. No? Protection man na sa imo kag sa imo sining pamilya. Action Hotline. Tamyaw lang ko no, si Ronnie Villamor sang Barangay Udyong, Moises Padilla. Dennis Perma,
kung improvise ang face shield, delikado sa driver kay pwede lubog or basi disturbo sa vision sa driver. Kag nga reclisaw, DOTR ang reclis sa ilamando kay delikado gid kung obstructed ang vision. Tsakto man na. Mahal pangadaan ang multa. Munang delikado kung may diferensyang kalimutaw mo yung kung gamaniho ka hindi mo makakita may facial ka blakag lain ang imo pagtansyar na. Hotline. Why nakugaling tempo diri sa aton nga pagpangalagad iban nga update karon sa Bacolod City Government Center tutukan sa udto sa Action BBB program. Damo di nagpagawa sa mga mando actually ining sa Cadiz City the last time na batian ko Action Marlon na interview yan na ni si Mayor Bading Escalante nga explicar no sang ila regulasyon ginapatuman as Cadiz. May mga areas la Carlota, may mga lockdown man itong mga lugar. Ang sa Morsia, may mga disinfection sang merkado. Karon sa ito, madetalye sila sa Action BBB program with Action Rex Cantong. Aton lang reminder, sa aton mga ka-action di ka magkalipat. Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule. Balita una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon